hello. Sa ako gali nga mga friends da please like nyo ang akon nga YouTube channel. Second day edition sa akon nga YouTube. Guys, we like nyo makag-share bi Ilonggo version. Sa ini nga oras, ari lang ko diriya sa balay, stay ko kay wala man kami subong lakat. Amula na akon routine everyday ga libot-libot sa akon balay. Wala imuon ay ubra ko permi may YouTube kag mag kanta. Pero na wala ko kanta kay basi magbagyo. Yan mula na nga ako ginahimo mga ngimos kag ma-preferred ako sang akon nga pagkaon kay wala ko na mayo gakaon sang kanon. Ang kaon ko subong saging. Ang saging ginhatag sang akon friend nga sino Demi Delphine. Gani guys, salamat gid sa naghatag sa saging nga dako gid ang bulig sakon kag ini ang ginakaon ko subong saging lang kag okra nakita ko ni one time sa YouTube nga magkaon gali sa okra, mas nami magkaon sa okra nga hilaw kaysa lutuon mo. Oh, nataon nyo ang gasan ko ni ang ako nga okra. Kag dito ko nakita sa YouTube nga gali nga abik ko hindi pwede pero pwede gid gali makaon ang mga okra. Nga bisan hilaw siya guys. Kay mas dako gali ang vitamins niya kung hilaw siya. Amo ni abi ko guys sa una kadiri bala kaunon pero hindi gali. Nami gali ang okra nga hilaw kaunon. Kay dako siya makuha mo mga vitamins. In-try ko ni sa nakita ko ni kag pila ka bisis na ko nga nagkaon sa okra nga hilaw. Ining halin sa okra sa ano sa may Shaton. Negros Oriental kalayo pa ni sa ginhalina niya guys. Amo na ginakaon ko na makaon ako ni isa ka bilog. Try ko gid kay abi ko kalaway blahaw pero kanami gali testingan ko ha. Nami siya sa digestion ko. Nami siya. Sa mga friends ko dira sa Bacolod or over. I-like nyo kag share nga akon nga YouTube channel B kay para nga may Ilonggo version man ah. Ilonggo version kalbo. Second day edition na akon subong sa YouTube ko. Please guys, like and share. Nami. Abi ko natanaw ko ni sa mga Korean, mga Amerika, mga ano bala YouTube sa Amerika na bala nga nakapangamana sang Ilonggo sang mga Amerikano amo ni ila nga ginakaon ang okra nga hilaw sang ilang mga bata pa na ha. Kay ini nga saging nga ginatag sa akong friend wala sa Kalboro. Fresh from the farm. Ha? Ang akon nga kape amon sa ang turmeric nga hilaw. Yummy. Yum. Ng vitamins kid. Hari naman ang saging. Amula niya ako mapanyaga. Hindi na ako magkaon rice kay para nga kabalo naman kamo sa akon sitwasyon gani nga saging. Ito. Nabaklon mo? Kabaligya ka kaon. Piso.
Ay, oh. Ang akon niya, ano, oh, koring ko, ari ito. Nabantay sang sanggi. Ang akon mandog yo. Morning! Hoy! Max! Morning! Ay, gigo sa imo. Gigo! Thank you so much sa mga mabuli sa akong like and share sa mga friends ko ng kay YouTube ko. First time ko ni si candidation ko ni sa YouTube channel ko sa buong Ilonggo version. Okay, thank you, thank you.